Sa ining kalibutan nga aton ginapuyan, daw aton makita nga ang kadudulman nagamadinaugon. Apang maabot kinang tiyon, nga ang kasanag kagang kamaturan maga pangibabaw. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay lunggong version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomado, inyo masoson nga host sa sining atong programa ang Pagtuon Subong. Kagyari ang akong duwa ka mga bisita, ang atong mga resource persons nga nagpasalamat ako nga ila gin-accept ini nga challenge sa pagpakig-discuss sa atong karon mga kauturan sa atong leksyon sa sining nga semana. Ang ako nung napakilala sa inyo of the first time, una pagid nga inyo siya makita makutunan kung batian. Siya isa sa aton mga theology students, isa siya ka graduate na siya mga kauturan, tapos na siya sa sininga Hunyo, sa sininga tuig. Mga kauturan, originally halin siya sa Samar, isa siya kabaray-waray, but he will try his best nga maka-istorya sa aton sa nilonggo bisan sa ginagmay lang mga kauturan, wala sang iban si Sir Janver Siago. Sir, may adlaw sa imo. Mayong adlaw man na Doc Pastor Tomado, no. Dako nga salamat, daghang salamat gid sa sining nga oportunidad nga ako na dawat halin sa inyo nga it is my first time to be part of this ministry. Kundi mga discuss kita no sang isa ka namin nga lesson sa sining simana. Yes. Thank you, Gid, Gender, mga kulturan. Atong pamakita nga daw nag-kurog pa siya, but literal dugay-dugay, painit na mga kulturan. Ang ikadwa, atong professor diri sa School of Theology. Mga kulturan, dugay na gid siya sa pag-alagad sa Ginoo kag sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Has been in several places sa Mindanao, diri sa Visayas, bisan pa sa Luzon. And now he is back. Originally, halin siya sa Biliran mga kauturan. But right now, here in Murcia, sa Central Philippine Adventist College, because gintawag siya isa, nga mangin isa sa atong mga professors, nga nag-train sini kay Janber and the rest of the theology students, mga kauturan. Wala sang ban si Pastor Christopher Loaya. Pastor, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor Tomado, Brother Janver, kag sa tanan nga mga naga-subaybay sa aton programa online. Kabay pang updan nyo kami kag aton nga diskubrehon ang mga manami nga mga pulong, encouraging mga pulong pinagi sa aton nga Sabbath School lesson. Yes, and that's correct. Encouraging kung manami nga mga pulong. Sa hindi pa si Janver magbasa sa aton sadsaran nga teksto sa 1 John 3:8. Ato na ito ko, itong mga ulos, pagpangamuyo. Sa siningation, ginoyari kami, nagapalapit sa imo. Hamon inig na tugyan nga pagtuon, kabay pa, ang pinakamanami igid, magagawa sa amon nga diskusyon. Bendisyon ini, Ginoo, pakamayaw ini, para sa amon mga tumalanaw, kag para sa amon mga nagapalamati. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Yes, Janver. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 8 ang siling diri mga kautoran. Ang nagapakasala iya sang yawa, kay ang yawa nagapakasala kutob sa ginsuguran. Sa sining katuyuan nagpahayag ang anak sang Dios
agud nga malaglag niya ang mga binuhatan sang Yawa. Amen. That's it, mga kauturan. One day, ining binuhatan nga daw victorious karon, daw madinalagon. But a day will come. Ngayon itanan mapapasgid. Pastor Chris and Sir Janver, hari na kita sa lesson 10 para sa Marso 1 to Marso 8. Rules of engagement. Yes, sa Cebuano, lagda sa pagpakigaway. Sa Ilonggo, kasulatan o kung lagda man, sang pagpakigaway. There are rules of engagement. Ngayon, hindi ka lang pag gusto. You have to follow the rules. So, ari kita, kaya ang great controversy na kung sumunganay, started na natin. And then, it continued even until now, and then will continue even when, before Christ comes. So, may ara nga rules and engagement. Amo na yung atuntunan karon, ano ning mga rules nga nahimo mga kauturan sa sini nga simana we will study. But nevertheless, hindi kita malipat mga kauturan nga aton nga pagtuon sa sini nga quarter is about God's love and justice. So these are all within that scope of study. God's love and justice. So rules of engagement part na sang love kag sang justice sang Ginoo. Pastor Chris, ano ang aton makita nga our listener will continue to listen to us? Ano ang aton nga ginapabot nga mga matunan sa sini nga semana? Sang ginabasa ko ang aton nga titulo, Pastor Tomado, nagalibog ulo ko kung ano ang buot silingon sang rules of engagement. So, pero ginlantaw ko sa dictionary kung ano ang rules of engagement. Military term gali ini siya. Yes. Nga hindi tanan bisan ano na lang sa gira pwede nimo himuon. May ara limits. Okay, so may ara ka pwede himuon, may ara ka man hindi pwede himuon. Yes. Na imagine ko tuod gid na siya kay sa gira kung ang kaaway mo nga ni mag-amo na siya Busilingon, hindi mo na napusilon. Hindi mo na muna Kay compassion mo na siya, bisan kaaway mo na siya, ma-violate ka nga rules sa engagement. So, once nga maghural na siya, mag-hands up na siya, busilingon, surrender na siya, hindi na siya magbato sa imo, hindi mo na siya patyon. So, in the context of the great controversy, ato nga na makita diri nga, may mga butang nga, hindi pa pwede himuon subong. Amen. Yeah, that's correct. Okay. Siguro matingala ta. Nga ang Yawa, ari pa subong ta ni ginpatay na lang na sa Ginoo para hindi na maghalit sa aton subong. Pero maintindihan naton ina nga ari pa siya subong because there is that rule of engagement. Amen. Wow, excited mga kapatid. Yes, Sir Denver. Yes, ako nakita Doc nga nami nga lesson subong sa atong pagtuon sini nga simana nga there is a war between good and evil. No, we are in a great controversy. And this is also what we call the cosmic conflict, no? And I saw, Doc, nakita nako nga ang central issue dire amo ang akusasyon ni Satanas sa karakter sang Dios. Yes. And for God to prove that he is not a dictator, he is not a tyrant God, he needs to let Satan prove his point. Yes. Tagaan sang Ginoo sang chance sa Satanas, pero dili forever. Yeah. Dili for eternity. Yeah. Kung dili tagaan siya sa gamay nga panahon nga i-prove ang iyang mga akusasyon. Yes. That's how the government of God works. And that is the rules of engagement. Kagari nakita natin sa atong introduction ang istorya ni San Mount Carmel. Okay? Si Elijah kagang mga 450 or plus nga mga propeta ni Baal. Okay? Siling ni Elijah, okay, go ahead. Do whatever you can to prove that indeed the gods that you are worshiping is a true God. Na di gintagaan sang panahon until nga si Elijah na among nag-take over. Yes, okay. Now, sa aton nga Sunday nga lesson, Pastor Chris, an angel delayed. Ano ni siya? Daw, imo gini mga study. Actually, bago ko lang na-encounter ining word nga delayed, diri sa angel, bago ko lang na-realize nga there was a delay. Okay, anyway,
21 days ang pag daw struggle sang angel Yeah. para ma-convince si atong king Cyrus nga papulio na ang mga captives from Babylon nga nagkadto sa Medo Persia. Okay. Pero bisan ano kagamahanan sa Ginoo, pastor, kag Brother Janver, bisan ano kagamahanan sa Ginoo, pwede niya mahimo tanan kay gamahanan man siya. Yeah. Okay, pwede niya mahimo tanan. Pero because of the role of engagement, nga hindi mo pwede piliton ang tao kung hindi siya. Okay. Against siya nga will. So, gintagaan sang chance si Cyrus nga mag-decide siya gid nga magbalik. Hindi kay ang gusto ang Ginoo ang gusto ng Ginoo nga magbalik sila. Pero atong tao nga medyo may control, kinahanglan siya mag-decide. Okay. Ang lesson nga nakuha ko diri, pastor, is gintagaan sang Dios ang tao sang freedom to decide kung batonon mo ang iyang word or isikway mo ang iyang word. Amo na ang natabo sa kay Cyrus diri. Okay. Ang ginagamit nga word diri sa Bible is withstood. Withstood. Daw balabag. Ginbalabagan. May nagbalabag sa dalan. Yeah. So atong nagbalabag, itong Cyrus nga nagbalabag nga medyo permero nagtig-a na tagipusoon nga pabalik ko na sila. Pero 21 days ang 3 weeks. Pero while nga nag-struggle si Gabriel ang angel nag-struggle sa kay Cyrus. Si Daniel at that time was praying also for 21 days. Yes. Daniel was praying, the angel was struggling with para nga mag-decide positively si Cyrus ang king. So ang punto dira is gintagaan sang Dios ang time si Cyrus nga mag-decide. Nga iyagid nga desisyon, hindi kay ang Ginoo mag-dictate sa iya. Kundi siya gid ang mag-decide nga magpuli na. Daw robot lang siya ngayon. Masisya okay. No, God has given him the chance. The chance. Nga siya gid amo mag-decide. Despite God has the power. Power to say, Cyrus, go na di pa-Paulia. Yes, sir, Janver. Yes, amo na, Doc, na nahimo nga issue ang diri ang theodicy. The way God deals with evil. No? Kay tungod man sang role sang ginatawag na freedom of choice. Gitagaan kita niya sang freedom of choice. Pero sa atong lesson, Doc, nakita na ko diri nga dili lang kang Cyrus nga decision ang atong i-consider diri. That there is what we call the Prince of Persia. Prince of Persia, which is what we believe a celestial ruler. No, dili siya tawo nga amo man ang nagakontrol sang sitwasyon. No, nga that the return of the Israelites will be delayed, or the decree of King Cyrus will be delayed. So na ay celestial echo diri or celestial being nga dili lamang ang Ginoo ang nagakontrol, pero may aras ang nagakontrol man na opposite force. Yes, opposite force. And of course, amo na siya ang kaway si Satanas. Amo man ang nagapatiga sang tagipusoon singkasing ni Cyrus not to decree. Ti ang Ginoo may araman siya nga nga ginahimo nga paumukon. Ang kwan. For at least there was a struggle within 21 days. Yes, Pastor. Si Cyrus, he has to decide kung sino ang iyang sundon. Is it Gabriel? Yes. Is it the Prince of Persia, which na may sa great controversy, it refers to Satan. So si Satanas bisan naga-influensya siya, pero hindi siya makapilit sa tao kung hindi gid sa iya magbati. And that's that happened to kanami nga punto, Pastor. Di mapilit sa yawa nga kung ang tao nga ni magsiling sa nga hindi sa yawa, wala ring mahimo ang yawa. Pero it happened kay si Daniel nagpray, ang angel nagbulig, kag ang mga tao na-prepare man nila kaugalingon. Kay Daniel at this time was praying for his people. Yeah. He in behalf of his people, nangamuyo siya nga Ginoo, kami makasasala, kami nagpasaylua kami. So ang revival ba, ari diri ang revival within them
nga to prepare them for come back to Israel. Oo, kunami, Pastor. Marami sa yung puntong bolsa ay gid. Yeah. Ang yawa may gahom. Ang Diyos may gahom. Pero hindi sila kapirsa sa tao nga magpakasala. Na hindi man mapirsa sa Ginoo ang tao nga magpakamataro. Yeah. So it is a matter of man's choice. Ara sa iya decision. Amo na mga kauturan nga hindi naton basulon ng ibang nga tao kung nakasala kita. It is our choice. Yeah. Even though we are encouraged by Satan, we are encouraged by God, by the angels to do good, and Satan is encouraging us to do bad. Wala sa makapirsa. Ara sa aton ang decision. The same with Adam and Eve. Yeah. Okay. The dragon of revelation, Sir Janber, sa Monday. Okay, diri sa Monday, Doc, makita naton diri sa atong lesson, no, nga there is an overarching perspective of celestial rulers in the cosmic conflict na makita naton dira sa book sa Revelation. Nung sa book sa Revelation, natay makita ng mga imagery, no, imagery, may mga figurative languages nga gigamit dira, na makita naton dira ang sea beast and the image of the beast, and this refers to rulers, no, to a system or an organization in which nga kining mga rulers, earthly rulers, may ara gali sa ila nagapaluyo, may nagapaluyo sa ila nga ginatawag na doon nga the great dragon, no, who opposes God and deceive the whole world. Ang ako nakita diri, Doc, na lesson na the dragon not only wars against God and His servants, but he is depicted as the ruler behind these earthly kingdoms, no, and who persecute God's people throughout the ages. So makita naton that there is a power behind what is happening, behind all the evils that is happening in this world sa siningang kalibutan. Yes, and that's correct. Now, Pastor Chris, labi na sa Revelation 12 and Revelation 13, aradra ang duwa ka power, the dragon, okay, nga mo si Satanas, nga nagtagahom sa earthly rulers. Ano di ang rules of engagement, Pastor, na imo na diparahan? Ang akon nga nadiparahan diri is, ang yawa has given time to exercise his power. Yes, and that's correct. Pero ang Bible nagsiling his time is very short. Very short. Okay? Adin nga nila nga kuan sa Revelation 13:2. 13. Yeah, okay. So the time is very short. But silingon sini ang Dios naghatag kay Satanas kag sa iyang mga agencies limits. Yes. Okay, limits. Ano ang purpose nga Limit. May limits para hindi man sila makabasta-basta na lang halit sa tao. Yes. Kay ako na imagine, Pastor, no, kung wala ginatagaan sang limit sang Dios ang yawa, siguro tanan patay na tasubong. Yes. Correct. Kaya nga pagkakita siguro sang yawa nga nakasala ni nga tawo kag basi magbalik pa ni, patyon ko na lang ni. Oh, pero ginatagaan siya sang limit nga hasta lang dira ang imo pwede himuon sa sina nga sitwasyon. Kag ginhambal sang Revelation, Pastor, nga short lang kaayo ang iya nga time. Amo nga nina nga tungod sa ka-short sang time sang yawa, gapaninguha man siya kung paano niya himuon ang iya nga very limited time. Kaya nga beyond that very limited time, amo na na karon ang may pakita nga God is love. Kaya na-solve na ang issue sa great controversy, pinaagi sa paghatag sang time nga short lang, mapakita sang yawa nga sala gali siya, mapakita sa Ginoo nga insakto siya, pero biyan sina dira na ang ginhambal sa Biblia nga God will wipe every tear from their eyes, there will be no more tears, mourning, crying. Revelation 21 verse 4, Verse 4. 3. Verse 4. Okay, amo na ang biyan sa short time nga ginhatag sa Ginoo sa yawa. Yes. Okay. So limits ang akon nga punto dito, Pastor, limits ang Dios naghatag sa kay Satanas kay sa mga agency, limits. The role of engagement right there is ang time element. Ang time element. Okay. Nga gintagaan, si Satanas gintagaan niya power. Okay. Ang gahom sa beast. Okay. Na to usurp or to pagpigos sa mga katawan sa Ginoo. But that is not all the time. There is just a few time
that has been given. Yeah, you have some more ideas. Nakita na ako diri Dok sa atong lesson pagka namin no nga dili lang ang yawa ang may limitation diri sa pag-exercise sa iyang power. Okay. Even God. Yes. Even God limited himself. Bisang ang Ginoo iyang gilimitahan ang iyang kagalingon. Mao kanina sa theology, there are two kinds of sovereignty. The sovereignty of God and what we call his permissible will. So when we talk about God's sovereignty, buot silingon ang tanan nga kakatabo sa kasi sining nga kalibutan, ang Ginoo may control sina. Pero but there's also what we call permissive sovereignty. Nga ang Ginoo ginaalaw niya ang for his creations to exercise their will, their freedom of choice, and he limits his power also. Yes. So kining rules of engagement is not only one-sided for one-sided party, but also for the both. Even God limits also himself. And that was the accusation of Satan. Kapag gusto lang ng Diyos niya, bigkahom siya, pag-gusto siya, kung anong iya gusto, himuon sang tao. And that was the accusation. That's why 1/3 of the angels were convinced. Isang accusation ni Satanas. But at least karon ato nakita nga God is not forcing anyone. And He give everyone the freedom to explain their side. So that's why Satan was given enough time to prove to the world that indeed ang iyang accusation is wrong before the universe. Yes. Ang short time nga ginhambal dira sa Revelation 12, may short time dira nga para sa yawa. Humanly speaking, di na siya short time para sa aton. Kay 6,000 years is not as pero when we compare it to eternity, very short lang na siya. Pero just imagine, ang ginagamit sa spirit of prophecy sa sinanga time, almost 6,000 years, within 6,000 years, more than 6,000 years, na nag-exist ang evil. Amo na ang rules of engagement dira nga sa sina nga time period, gintagaan sang Dios ang yawa nga sige i-prove ang imong accusation sa akon. Okay? Daw na imagine ko pastor ba nga paghambal sa yawa sa Ginoo nga ikaw injustice, ikaw hindi love. Siguro jutayan na siguro si Ginoo paphaon si Satanas pero siling guro Satanas, oops, may rules sila. Oops, i-prove ko anay. Na pala nga mga give me time to prove it. Yeah. Okay, I will give you time. I will give you time, 6,000 years. I-prove na siya. Pero, ang assurance natin diri is, bisan ining evil nag-exist because sa rules of engagement, time will come that evil will be banished. Amen. And that's good. Why, kita dako nga panahon na winong tabi. Kanami, in the case of Job, Sir Janver, ano ang rules of engagement nga mo nakita di? Dok, nakita na ako nga ang kinabuhi ni Job, ang sitwasyon sa kinabuhi ni Job. I found it the most perfect example of how God is righteous, how God is just, how God is good and loving sa nga mali ang akusasyon ni Satanas. Makita natin, Dok, nga sa life ni Job, it was God who recommend Job to Satan. Ambal sa Ginoo. Challenge mo. Nakingambal sa Ginoo. Can you consider have you considered my servant Job? Kakilala ka ba sa akong servant na Job? Nga grabe na siya ka faithful, hambal man ni Satanas. Faithful na siya kay ginatagaan mo panalangin, tagaan mo mga blessing. Tanggalon tabi ang iyang mga blessing be. Then at that time dito na makita natin rules of engagement. God withdraw his protection. Yes. From the life of Job. But there is another rules of engagement is that dili pwede nga kuhaon ni Satanas ang kinabuhi ni Job. He may alter all of his possession, iyang mga anak nangamatay tanan, bisang iyang asawa gisalikway siya, iyang mga amigo, iyang mga friends imbis na i-comfort siya, gibasol pa siya, gijudge pa siya. Makita naton mga katuran nga ang Ginoo gialaw ni Satan to test the faith of Job. Pag namin mga Dr. Mado no nga sometimes kung kita gali faithful sa Ginoo, kabalo ang Ginoo nga sang atong katutom, siya pa mismo mag-refer sa kaaway sa aton, just like Job, di ba? Kulba no. Kulba kayo. So amo na nga ni Doc nga sa atong mga kauturan ano nga ka-experience sa mga pangabudlay sa ilang mga kinabuhi. Mahambal ka mo puro na lang problema, puro na lang kaguol.
take time to ponder upon the life of Job. It means that Satan is working to destroy you because you are on the side of God. Yes. Silingon, that you are faithful, you are obedient to God, and that's why Satan is doing his best na para mawala ka diya sa kamot sa Ginoo. Makita nato dire sa kinabuhi ni Job nga after all of those trials, grabe ang panalangin sa Ginoo ang gihatag. Dubling ang panalangin. Yeah, and that's correct. Yes, sir, Pastor Chris. Ang ako naman nakita diri ang rules of engagement, di ba may mga accusations si Satanas sa Diyos. Ang accusations niya is should be settled before the court. Dalon sa korte. Di ba diri sa Book of Job daw may court hearing? Yeah, may court hearing. May court hearing. So ang issue is gindala sa court para ma-investigate. Sibot silingon ang Ginoo gali mag-judge. May mayara gid siya judgment. Okay, may proseso ba nga gisunod? Kay kung maghambal kita korte, proseso na mo. Yes. Hindi na basta-basta nga mo declare ka lang sang nga deny ka or guilty ka, nga wala sang process. Yes. A due process. Due process. Ang punto diri, ang rules of engagement diri sa life ni Job is there is a due process. May judgment. Amen. Antes i-execute ang si Satanas sa iyang sala is kinahanglan dalon anay sa proseso sa korte. Aw na diri pastor sa life ni Job. And that's it. Ang punto mo kay na si ang Ginoo pa na sila. Why mo nakita si Job? Challenge. Pero di ka lang makulbaan. We don't have much time. Temporary rulers of this world. Balik ko sa imo. Sir Janver. Anong imo na natalupang diri? Yes. Diri Doc sa temporary rulers of this world, no? So makita naton nga ang Ginoo naghatag time. Actually kining kalibutan gihatag na gud sa Ginoo sa yawa. Yes. Oo. Kay sa Book of Job ang nagrepresent sa kalibutan si Satan, di ba, Doc? So kini nga kalibutan, this is already the realm of the devil. Amo na ni ang gingharian. Pero, mga kauturan, the good news and the hope that we can find in this story, in this narrative, is that there will be a time that God will wipe and eradicate evil in this world. Yes. Na ang ilang gahom na ay katubtuban. Yeah. Ang punto mo kay na Sir Janver, nga ginhatag sang Ginoo ang medyo gamay nga katungod. Despite nga ang pagkuha ni Satanas, Pastor Chris, ang iyang power and influence sa pagkontrol sa kalibutan is illegitimate. Okay. Iya man lang itong nga-claim? Iya lang itong nga-claim? So that's why illegitimate. Pero yet God allowed for a time to rule this world. Yes, sir. Isa lang lang ka sentences akon nga ihambal sa diri pastor. Satan rules this world temporarily, but God will rule eternally. Yeah, wow, amen. The opposite ba? Yeah. Opposite. Haraman ta sa controversy between good and evil. Okay, light and darkness. So Satan will only be temporary, but God will be eternal. Yes. Wow, kana. 6,000 lawig. Pero compare mo sa eternity. Eternity, wala na siya. And that's it. So God has allowed Satan to exercise his power. But with all limits, for 6,000 years. That's why nagapangibabaw ang ang mga kalautan subong. Because God allowed it, to prove to Satan nga indeed his government, God's government, is based upon love in justice. Why nagkikita time? Yeah, another short point, Sir Janver, sa Thursday, limits and rules. Ako makita diri, Doc, nga hambal ko pa kanina, the central issue of this cosmic conflict, no? Sa sining nga dako nga away nga kung kabalo makita tanan nga nagsugod pa sa langit nga nadala diri sa duta. The central issue of this is the accusation of Satan of God's character. No, ang Ginoo, he is a tyrant, he is unjust God, that he execute his judgment unfairly. Makita naton nga gitagaan sang Ginoo si Satanas sang time nga i-prove ang iyang point, but what Jesus has done on the cross of Calvary vindicates the character of God. Amen. Nga bisan pa si Kristo
naging dibiktima siya sang evil, no? Sang kadautan sini nga kalibutan. Makita naton that when God gave His only Son, Jesus Christ, when Jesus left His throne in heaven, kini mga kauturan nagpakilala nga ang Dios iya gid gilimitahan iyang kaugalingon. The Word became flesh, and God's power was limited to the point nga matagaan sang sense ang ginatawag nga rules of engagement, no? Akong diin ma-prove sang Ginoo nga mali ang akusasyon ni Satanas, and this is to vindicate the name of God. Yep. Kaya kita mga kauturan sa aton nga pagkinabuhi nga Kristohanon, I believe Doc dili na dugay nga matapos na ni nga pag-reign sa yawa sa nga kalibutan. That's correct. Hindi lang kaya I believe, but we are sure. You are very sure. Yes. Yeah, Sir Pastor Chris, in short lang. Ako nga nakita diri pastor no sa rules of engagement nga sa aton nga lesson is God is really patience Amen. in dealing with evil. Kay kundi lang siya patience, He is omnipotent, powerful siya. Amo na naginambal diri sa aton nga leksyon nga hindi nimo ma-solve ang issue by your power. Amen. Correct na. That's Okay? correct. You cannot solve the issue by your power. Kay Diyos siya, pwede na lang niya mahimo tanan. tanan. Kay gamhanan siya. Kagamo na, akusasyon ni Oo. Satanas. Yes. You cannot solve by just your power, but instead, the humble requires demonstration. So, demonstrate mo nga, you are love. Kaya nag-claim ka man nga love ka, you demonstrate it that you are love. Nag-claim ka nga patience ka, you demonstrate it. Amo na ginhimo sa Ginoo. Because of His patience, because of His love, itagaan niya tayo mangyawa nga ma-exercise niya yung agahom to prove that He is love and His justice is patience. Amo na ang sala subong sa aton mga leaders sa aton sa aton gobyerno. Yeah. Kaya Coercion. tanan nga issue, Gamiton ng gahom. ang gahom ang gamito. Gamiton ng kwarta. That's why karon sige lang gyapon kita kapigado. Damo lang gyapon problema. Hope one day nga may ara kita leaders nga will use the biblical way of leading our country, the Philippines, by giving everyone the chance. And then ihatag ang tanan ng mga panahon sa mga tao nga maghimo sa maayo nga mga butang. Hindi kay i-gobernoon kita sa kahadlok kag sa otoridad. Why na kita para ubos ng mga kautoran? Sir Janber, just simple last word. My conclusion for this study, Doc, is that kita mga kapaglaom, no? Kita mga kauturan, let us put our allegiance to our God. Amen. Let us live a life of obedience, a life of faith, a life of prayer. Kay kabalo ka mo mga kauturan sa atong lesson, prayer changes things. Amen. Kag digid kita magkaluyo sa atong pag-alagad, we need to trust God, we need to trust His plans, and put everything into His hands. Yes. Sir, Pastor Chris. Gusto ko balikan ang word na limit, Pastor, before natin tapuson. God is giving us freedom. Pero bisang may freedom ta, hindi tanan po din natin himuon. Yes. Magubiyan na nga na siya sa limit. God will really exercise also His power. That is not anymore freedom. So, may limit ang tanan na butang. Okay? Pero, when God will exercise justice, dili na natin ma-question ang Ginoo. Okay? Yeah. Mga kauturan, salamat. Kay may rules of engagement. Ang dakong sumpungan ay halin sa langit nga nagapadayon diri. That's why we are confident that one day we will become victorious. Amen. Si Kristo mangin victorious, mga kauturan. Kay ini ang iyang kaaway, gintagaan lang ni isang gamay nga mga panahon to prove sa iyang wrong allegation. But one day, God will be able to prove that indeed He is just and a loving God. Sa hindi pa si Pastor Chris magpangamuyo, mga kauturan, sa atong closing prayer, ako na naipasalamatan nini nga atong mga sponsors. Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Rhoda and Erwin Hardinico, ang mga magulutod, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo, ang mga balutod Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, ang mag-asawa Ido and Fimi Don Bandes, mag-asawa Dr. Norbert and Ma'am Rosalina Hibieso, ang mag-asawa Junjun Luciano and Goldie Joligi Jr.,
Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, si Ma'am Marlobel Lorin, Hirota Lorin, kag si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Antipas Piedad, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Ma'am Helen Barbasa, ang mag-asawa Jet and Susan Caro, kag si Manong Arcadio Carding Mendoza. Salamat sa inyong mag-sponsor sining aton programa. Pastor Chris. Magapangamoy kita. Amay nga langit nun. Sining adlaw, kami nagapasalamat sang imo mga bendisyon nga ginapasagahay sa tagsa-tagsa sa amon. Kag yari Ginoo natapos ang diskusyon sang sining nga leksyon. Kabay pa o Diyos ang mga pulong amon natun-an. May duog sa among tagsa-tagsa ka mga tagipusoon, panghuna-huna, mahimo namon nga giya sa amon pagkabuhi Kristohanon. Salamat Ginoo nga ikaw may pasensya sa tagsa-tagsa sa amon. Nga ginatagaan mo kami time nga mag-decide sa amon tagsa-tagsa ka mag-ugalingon mga kabuhi sa pagpili sa imo. Amon ginatugyan ini tanan kag pasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon manluluwas. Amen. Amen.